The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. more power at your service. More power at your service. Good day! Welcome sa ating nga program, More Power at Your Service. Ang programa sa More Electric and Power Corporation para sa ating siningang mga konsumidor. Ang ating gin nga pag-welcome sa inyo sa isa ka maayong adlaw. Kag pag-welcome gid naton sa ating siningang mga consumers nga nagabantay sa siningang program, sa siningang episode diri sa ating siningang pagpangalagad sa More Power at Your Service. Sa kinaangdan, on behalf sa management and staff sa More Electric and Power Corporation sa pagpanguna sang amon nga presidente kag Chief Executive Officer, ako naman si Joy Fantilaga at your service. Sa subong episode sa aton sini nga pagpangalagad, aton nga pagaistoryahan ang may kaangtanan sa implementation sa nga lifeline rate discount. Kung madumduman ninyo ang aton gid sinino nga pangampanyaman sa mga qualified nga customers naton nga mag-apply na para sa maka-avail kamo sa nga diskwento sa mga qualified nga mga customers. Kag pinaka-latest may ara nga advisory nga ginpagwa ang ERC or ang Energy Regulatory Commission upod man sa Department of Energy kag Department of Social Welfare and Development. May kaangtanan sa latest nilang advisory kag gibaluon naton ina sa dili madugay upod sa aton sininga resource person sa subong iyang adlaw. But before naton inakadtuan ang aton anay nga paghatag or pagdulong sa inyo sa nga pila ka mga balita kay nagligad nga semana, gin-launch naman naton ang aton sini nga e-billing program. Actually madugay ni ini nga program man sang More Power, but ang aton nga ginhimo is mas intensify pagid naton with a raffle promo. Kag sang September 1 gin-launch na naton ang ining e-billing program, kag para sa dugang nga balita yari ang aton sini nga More Power Balita Subong. Sa tinutuyo nga mapahapos ang serbisyo sa mga konsumidor sini, mas ginpasangkat pagid sang More Power ang ila e-billing nga programa. Sang Setyembre 1, opisyal nga ginlunsar ang e-billing sa ila Facebook page nga More Power Iloilo. Less stress na, easy access pa. Mangin mas mahapos na ang pag-access ang electronic statement of accounts ng ilang mga konsumidor. Pinaagi sa pag-scan sang QR code o kung link na makita sa Facebook page sang kumpanya o kung sa mga nakapaskil sa mga nagkalain-lain ng mga barangay kag sa ilang customer services office. Kinahanglan lamang nga iscan ang QR code o kung i-click ang link kag i-fill out ang mga basic information. Kalakip na ang 12-digit account number, email address kag contact number. Kung insakto ang mga impormasyon nga ginhatag, makabaton ang konsumidor sang email kag text notification nga nagakumpirma sang iya enrollment sa e-billing. Sa madason nga billing cycle, sarang mabaton sang konsumidor ang iya bill nga igapadala sa iya ginparehistro nga email. Bangod ginpasang kadang programa, may nagahulat man nga premyo sa mga registered e-billing users. Tanan nga mga customer nga nakapa-enroll sa e-billing ang kwalipikado para sa monthly raffle. Ang mga consumers nga nakaparegister na sadto pa sa e-billing apang wala naging padayon ng pagbaton sang hard copy sang ila billing statement ang kwalipikado man sa raffle draw.
Sa monthly draws, halin Setyembre tutub Nobyembre 2023, 50 ka mga tagdaog ang igaraffle nga magabaton sang 500 pesos worth sang e-gifts. Para naman sa preliminary draw sa Disyembre 2023 kag Enero 2024, 50 ka mga tagdaog ang magabaton sang 500 pesos worth sang e-gifts kag dugang nga 20 ka mga tagdaog ang magabaton sang 1,000 pesos worth sang e-gifts. Ang grand draw hiwaton sa Pebrero 2024 dungan sa ikalima katuig nga anibersaryo sang More Power bilang paghatag sang prangkisa sini nga maka-operate bilang distribution utility sa syudad sang Iloilo. Sa grand draw, mas dalagko nga premyo ang nagahulat kun sa diin. E-bike kag e-4-wheel vehicle ang madagaan sang maswerte nga tagdaog. Ini ang More Power Balita Subo. Going back, diri sa aton sininga program, mangin kaupod na natin ang aton nga sininga resource person, ang manager sa energy sourcing. Sila ni ang team, no? Nga kumbaga naga-strive, no? Gapangita sang pamaagi para nga mapanubo ang aton nga rates every month. Kag kun manotice ninyo, no, for the last 8 months, padayon na nga naganubo ang aton sining nga rates, no, since January. Subong, mapalad kita nga mangin kaupod ang energy sourcing manager sa More Power, si Sir Raf Darilag. Sir Raf, good day sa imo, kag welcome sa aton nga program. Good day, Miss Joy. Good day man sa aton mga listeners and viewers. Yes, thank you so much Sir Raf sa pag-upon sa aton sining nga episode sa mga pagpangalagad natin sa More Power at your service. Alright. Yes. Sir Raf, may mga gusto lang kitang gusto man nga hibaluan, no? Kag mahibaluan sa aton sining mga consumers because recently ang DOE, as I mentioned earlier, ang DOE, DSWD kag ERC, no, may ara sila nga ginapagwa nga implementing rules and regulations. Actually ang lifeline rate discount, Yes, di ba? Dugay na ni siya, di ba? Yes, madugay na ni siya. But when gani initially implement ang ining bag-o nga guidelines, Sir Raf? Alright. Ang ginatawag natin nga lifeline rate sa una, this was implemented with the implementation of the IPIRA law. So, naga-provide kita sa discount sa mga consumers nga naga-fall ang ila consumption below our threshold, which is 95 kilowatt-hour. By the way, ang threshold, depende ba na siya sa distribution utility? Yes, oo. Gina-approve din isang ERC kada distribution utility, lain-lain ang ila threshold. For More Power, ang aton nga threshold is 95 kilowatt-hour. Okay. So, mas madubo, no? Mas I-compare sa manubo. iba. May ara pagid mas manubo ang mga co-ops, kay siyempre, ang lain man iyang lifestyle dito sa mga Yes. rural areas. Okay, so, compared but sa diriya sa More Power, ang threshold natin is 95 Yes, kilowatt per hour. 95 kilowatt-hour. Okay. So, when we say threshold, no, siguro ba si pwede natin ma-discuss further, ano ang busilingon sini Sir Raf? Okay. So, meaning, kung maganubo ang imo konsumo sa 95 kilowatt-hour, paghahatagan ikaw sa diskwento. Okay. So, ang diskwento, for example, kung ang imo nga consumption from 1 to 20 kilowatt-hours, may ara ka diskwento 100. Okay. So, kung ang imo naman consumption, 20 to 35 kilowatt-hours, may ara ka nga 20% discount, Okay. and 35 to 45, may mga lifeline levels kita. Muna ginatawag, Kumbaga may no? bracket, May bracket, kumbaga. no? So, ang pinakamataas natin nga consumption dapat 95 kilowatt-hour. So, Okay. with that, may maka-avail ikaw sa discounts. Okay. Recently, ang ERC, may ginpagwa sila nga advisory, no? I think ginhold ang full implementation last Yes. September 1. Ano ang reason behind sini, Sir Raf, nga ang Sige. ginhold? So, amo na may ara kita sang bag-o nga Lifeline Act, which is RA 11552. Okay, 11552. So, sining Okay. Extended and Enhanced Lifeline Act, ang maka-avail lang sang diskwento, amo ang mga qualified marginalized end users or Okay. mga kubos gid, no? Mga those belonging to 4Ps and those certified by the local CSWD. Okay. So, sila
sila lang ang maka-avail sa discounts nga provided ni More. So, amo na, nagpa-register kita starting June, no? So, nag-invite kita, nag-encourage kita sa aton mga end users nga mag-register sa aton nga mga offices and sa Yes. mga barangays para maka-avail sining discount. Ginaobra ini sa bilog nga Pilipinas. So, ginamonitor ini ni ERC and ni DOE every week, no? Okay. So, nakita nila nga kagamay pa lang sa nag-register nga kumpara sa mga nakalista bilang 4-piece and non-4-piece members. So, nakita nila nga daw mga wala pa siguro kalabot, 1/4, no? Ang mga nag-register sa bilog nga Philippines. So, hambal nila, sige, hatagan ta sang extra time ang mga consumers, no? Para makapag-register, kag maka-avail sini nga discount. So, based sa latest nga advisory sang ERC, saan o ini ang full implementation? Okay, ang full implementation sang aton nga New Lifeline and Enhanced Lifeline Act, pagahimuon sa January 1, 2024 na. Okay, so we still have October, November, December, Yes, mga may mga 3 months. more than 3 months pa sila para maka-apply. maka-register. Yeah. Anyway, ano mo siningon sini kung gin-extend, ano ang matabo sini? So, ang matabo sini, hindi anay kag i-implement ang pag-disallow, no? So, meaning, kung ang imo consumption less than 95 kWh, maka-avail kag gihapon sang lifeline discount. Okay. Pero kung mag-full implement na ini sa January 1, Okay. kung wala ka naka-register, hindi ka pwede maka-avail. Oo. Oo. I think before ni siya before ipatuman ang full implementation sini, I believe Sir Rap sang sometime in June, Yes. may ara nakita nga daw parang sa mga areas bala can you mention ining mga automatic yung pang-disqualify ng mga customers oo. naton. Sang June 13, 2023, this year, no, nagpagwa na sang advisory si DOE, ERC, kag DSWD. Isa sa mga advice niya is that automatic i-disqualify ang mga consumers nga does not belong to the marginalized end users. Okay. So these are those living in condos, subdivisions, villages, kag ang mga may net metering, and also those who are found to violate the anti-pilferage of electricity law. Okay. So sila, biskan manubo ang ilang consumption, hindi na sila mahimo maka-avail sang aton nga discount as provided by the advisor. Why is it so nga amo ni siya ang what's the reason behind nga daw kumbaga gin amend ang ini implementation sang lifeline rate discount? Ayan. So, sa una balaan, automatic, no? So, kung mag below 95 kilowatt-hour ka, Yes, automatic. may May discount discount, ka. yes. So, medyo unfair ni, no? So, hindi siya equitable. So, ang law nga ni, ang New Lifeline Act, gusto niya maging mas equitable ang pag-provide ng discount. Nga only those deserving kag nagabilong sa Marginalized sector. Marginalized Yes. sector ang maka-avail lamang sang diskwento. So that's why ginpang-exclude niya ang mga nakatira sa mga nag-star, no, yes. sa mga condo, subdivisions and villages. Kaya sila pwede man lang wala lang sila gagamit, wala sila Yeah. sa ila balay, no. Correct. So that's why nga nubo ang ila consumption. So muna nga this time they will be excluded, no, automatically sa aton nga pag-provide ng discount. Okay. So, basi natingala balang mga customers natin, especially those living sa condominium, as mentioned by Sir Raf kanina, mga condominium, subdivision, no? Effective, I believe, July, billing Yes, nila. July 2023 ninyo nga billing, automatic, gin-exclude ka mo, no? Sa maka-avail sa discount. Ang pinagisinika intention, kay di ba, siningan ni Sir Raf, no? May ara, yang let's say, sa mga nag-isa sa condo, no? Oo. Pwede nga nagabakasyon lang sila Bakasyon lang, di ba? Or- Mga rest house, di ba? Yeah, mga Wala rest tao house, ang balay. yes. Mayara, yung mga tao nga, damo ila pa malay, no? Oo. Pila ka subdivision, no? So,
So kung hatagan pa ni sila sang discount ang ining may makasarama, that would tama diba, ikaw, that ikarga pa na sa mga unfair, no? Ikarga pa. unfair. Actually, ang discount na siya nga hatag oo. sa customer. Paano na siya ginabayaran? Bala mo ang discounts ginabayaran ina sa mga subsidizing group. Subsidizing May group, duha kita group, ang group nga ginahatagan sa discounts Oo. kag ang group nga naga-subsidize. So amo na makita nila nga Yes. lifeline charge sa aton nga bill. Mm-mm. So kung mabuhinan naton ang atong mga ginahatag Yes. nga discount, mabuhinan man to ang Consumption. charge. Yes, ang Oo, gina-charge sa inyo mga sa More Power. consumers. So Yes. maka-benefit ni ang tanan nga Oo. consumers. Actually, hindi lang ni ang maka-benefit, no, ang mga kubos naton nga mga pumuloyo, kundi kita tanan. Yes, Kay kung Sakto kag equitable ang paghatag Yes, sa that's correct. discounts. Yes, no? correct. Kung sino lang bala ang nagakadapat nga hatagan sa diskwento. Anyway, going back no sa aton sini nga mga palamangkutanon, ano po siningon sini Sir Rap kung gin-extend siya? Ano ang matabo sini? Okay, sa pagka-extend sang aton nga implementation sang new Lifeline Act, no? Sigihon naton ang aton pag-register, no? Okay. So dapat gina-encourage naton ang tanan ng mga consumidors nga those belonging to 4Ps. Tapos kung feel nyo man nga marginalized sector ka mo, kuha lang kamo sang certification sa Yes. inyong local CSWD kag magkadto sa office ni More Power para magpa-register para mag-qualify sa aton nga lifeline rates. Yes. Kag since nga gin-hold ini siya kag extend sa January 1, those bala nga customers naton nga qualified sila but wala lang sila nakapa-register pa, silingon sini maka-avail gihapon sila right Yes, sang discount until December 31, 2023. But kung mag-start ng full implementation sa January 1, 2024, kag wala ka mo nakapa-register, but member ka mo sa 4Ps or na belong ka mo sa marginalized sector, kag ang inyong consumption is below 95 kilowatt per hour per month, hindi na kamo maka-avail sang discount nga based sa bracket or based sa inyong consumption. Yes. Kay in fact no, maka-avail ka mo up to 100% discount kung ang inyong consumption is 0 to 20 kilowatt per hour kilowatt-hours, kag nakapa-register ka mo for lifeline rate discount. Sir, per record diri sa Iloilo City kay na-mention mo wala pa na 1/4 no sa bilog nga Philippines ang nag-apply for lifeline rate discount. Sa Iloilo City alone, mga pila ang qualified nga customers ni More Power? Sa Subong, sa Iloilo City, may ara kita ka mga 3,042 ka mga registered nga marginalized end users. So by January 1, nag-register, naka-register na. naka-register na ni. Pero ang ang mga customers potential. May mga potential kita nga around 11,500 ka Okay. customers, no? So parang kita sa less than half sa mga customers. So gina-encourage natin tanan nga mga 4Ps, no? Kag qualified end users nga magpa-register kay More. Anong mga efforts nga ginahimo sa More Power para nga ma-push naton ini kag malagas naton ini mga potential nga mga customers? So dako pa nga aton nga lang no. So that's why si More very aggressive gid sa iyang campaign, information campaign, and nagakadto siya sa mga barangay Yes. para magpa-register. I-register ang mga qualified nga mga end users, mga customers. So that's why hindi na kamo kinahanglan gid nga magkadto sa opisina. Si More yes. ang nagakadto sa inyo nga lugar para ma-encourage man kamo mahapos para sa inyo ang magpa-register bilang qualified end users ni More. As of speaking, mga pila na subong, parang na-mention mo kagina, mga pila na subong ang applications, na-receive nga applications sa More Power. So ang naka-register na kay More nasa 3,042 As of, I believe, as of last week. last week. Oo. Ang pinaka-latest na
as of Yesterday. September 11, sorry. As of September 11, 3,041. Kag kung makita nimo ang base record bala mas damo gidya ang applications coming from barangay. Yes, I-compare oo. mo sa office. So silingon nga kung mahulat ka lang sa opisina, gamay lang gid ang applicants nga mabato. That's why nga si More Power strategize kita nga magpanaog sa barangay, gina-schedule na siya naton every day, no? May mga schedule kita, makita nyo na sa Facebook naton ang mga schedule, kundi nga mga barangay ang may ara kita gin-deploy nga mga community relations associate para mag-assist sa inyong application. By the way, no, sa mga potential customers but wala pa naka-apply, ang ila lang gid nga requirements kinimo is especially kung member ka sa 4-piece, piece, ID lang gid. ID lang gid ang inyong dalon. Kag consumer bill. Kag bill, yes. ID, sang 4-piece kag bill. Pero, kung halimbawa, hindi ka member sang 4-piece, pero nabilong ka sa marginalized sector, just get a certification from local social welfare Welfare. development office nga certifying you nga nabilong ka sa marginalized sector and Yes. one valid ID kag bill. Amo lang gid nakasimple, no? Kung ang inyong consumption is below 95 kilowatt per hour per month, automatic maka-avail ka na sa discount. discounts. Kag na-emphasize mo na siya, I think nato sa RAP, no, nga bisan more than 95 kilowatt ang imo consumption but potential customer ka or 4-piece ka. Yes, Gina-encourage niya po nato sila mag-apply because may ara man times nga ang konsumo nyo Naganubo. nubo, no? Yes, So, correct. kung subong be mataas ang inyong consumption sa sunod nga bulan maganubo, then during that time amo na ang pag-avail correct. ninyo sa discount. At least kung magnubo ang iyong consumption below 95, automatic maka-avail ka Yes, na sa tama. discount. That's why nga, bisan more than 95 imo consumption, apply lang ikaw, no? Kung 4-piece member ka or nabilong ka sa marginalized sector. Pero dapat wala ka nag-star sa condominium or Tama, subdivision. subdivision. Yes. Oo. So, Rap, aside from the lifeline rate discount, no, nga ginaamo ni kampanya nato subong, ano pa gid nga mga discount ang Pwede ma-avail, yes, yes. pwede ma-avail sa aton nga mga consumers. Aside from the lifeline discount, may ara kita nga ginatawag nga senior citizen discount. Alright, so definitely sa mga seniors, Yes, makita seniors that should be 60 and up. 60 and up. So magsining kita senior citizen discount, mo ini ma-avail sang isa ka konsumidor nga ang pangalan sang iya account naka-register sa account sa pangalan sang senior. Okay. Biskan sino sa ila sa balay basta i-register sa pangalan sang senior. Okay. So, halimbawa, Bino, sa balay namon, may senior, pero sa ako nakapangalan, hindi senior citizen, hindi siya pwede. Hindi. That should Pwede be sila. amended. Yes. Dapat i-amend siya under sa name sang Senior. citizen. Yes, tama. And then, automatic ba na pag papangalan or kailangan makadog sa office, you have Okay, to provide proof sa More Power nga senior citizen siya? Siyempre, wala ka balo si More More. kung may mga senior sa Yes. inyong balay. No? Yes, So correct. that's why kinahanglan nyo gid magpa-register kay More nga may ara senior citizen sa inyong balay. No? So once registered, matag na ang inyong account as for senior citizen discount. So let's say, paano na sa RAP? Renewable ba na? Every how many years Okay. or pila ka months? Kay According- base ba lang halimbawa may senior, ano nakapangalan, nag-avail siya ng discount, but unfortunately, Dugay no? na gali, no? Oo, dugay na, nadulaan, nadapatay na siya, paano na, tapos sige lang siyang avail. Okay. So ang aton nga senior citizen discount, naka-register ni More sa sulod sa isa ka tuig. Okay. So kinanglan nila mag-renew sang ila registration every year para maka-avail continuously sang Okay. aton nga discount. What if hindi siya makakadto? Let's say January 1 nag-apply siya, no, si senior citizen. Okay, naka-avail siya until January or 31. December 31. What if wala na siya nag-apply January the following year after a year? Automatic ma-disqualify. Madelist na siya sa aton nga registry, no? So after Dapat niya every madelist, year. no? So Okay. hindi na siya maka-avail sa discount. So, but silingon nga, let's say for example, ang scenario is this.
January 1, halimbawa, nagpa-register siya, napatay ang customer, let's say June. So until December, pwede pa siya maka-avail. Kaya wala mo kabalo eh. Di ba Yes, na? okay, wala Pwede. kita kabalo. Wala kabalo nga napatay siya. So sige, avail. So- But, pagka next year, January 1, automatic ma-delete siya. Yes. So kung wala may nagbalik to renew sa application nga buhi pa ni siya, Or living with the household. living manggihapon abi, or let's say bisan bedridden siya pero ara mas gihapon buhi gihapon ang customer maka-avail gihapon sa discount. Yes. So, So, habang upod nyo ang customer sa balay, pwede ka Pwede. makapa-register kag maka-avail sa atin. So ang key sini is dapat magpa-renew ka mo every year Yes. para nga hindi ka mo madula sa listahan. Yes, How tama, much? Joy. How much ang discount? Ang discount is 5% as Uh-huh. provided by the law on top of the discounts that were already given kung ikaw ay Lifeline citizen Oh, pa. wow, that's nice. Let's say, for example, membership of 4-piece or nabilang sa marginalized sector, consumption niya is 80. Yes. Aside from that, no, nga may discount ka na sa Lifeline rate mo, may discount kapag sa senior citizen Yes, na 5%. that's true, Joy. So, Okay. kinat-kinat pa na, no? Ang 5%. Yes. Makadugang-dugang Pero pa sa what if savings. ang consumption niya is more than 95, let's say 96, may ara man threshold ang senior citizen? Ang senior citizen, ang threshold sa consumption ng senior citizen is 100 kilowatt-hour. So dapat hindi siya Yes, maglapaw. hindi siya maglapaw. Kaya kung maglapaw siya, bisan senior pa siya, kag nagpa-register siya, hindi siya gihapon. Hindi na. Ano na siya, di na siya nga, Magna Carta ba yan, Sir Mark? Nasara siya sa ang senior citizen Citizens law. law. Expanded senior citizen law. Okay. Sige. So, I think dugay na ni siya, no? Nga naga-take effect ang Yes, inyong discount it yan took eh. effect in 2010 ang 2010. expanded senior citizen law. Alright, sige. Aside from Lifeline rate discount, aside sa senior citizen, what else? Ano pa gid nga mga discount? May ara ba discount ang PWD, ang single parent, ang ginbayaan? Ano pa gid nga No, discount? kamod na higit siya, Mang Joy. No? So, actually, damo, siniga pamangkot. How Yes, about us, yes. PWD, Oo, di ba? oo. So, how about mga single parent? Unfortunately, wala kita ga-provide sa discount as according to the law. No? Yes. So, wala layi nga nag-aambal nga mag-provide sa discount si More Power sa mga PWD kag mga single parents Yeah, and the like. No? So, amo lang na, we have the Lifeline and the senior subsidy discounts provided. Kag senior citizen kag Lifeline rate. Yes, no? But sa mga PWD and single parent kabay pa no nga may ara kita nga mga lawmakers nga magpasar sa sini nga layi nga nagahatag sang diskwento sa kuryente no sa mga single parent kag mga PWD, but unfortunately currently wala pa sang layi Yes, no for nga the nagahatag distribution utilities. kaya nagahatag or nagamando sa mga distribution utilities nga maghatag sang diskwento sa mga PWD kag single parent. parents. Yes. Finally, Sir Rap, your parting message sa ating sining nga mga konsumidor. Okay. So, padayon kita sa pag-register sa mga qualified marginalized customers para sa aton nga new Lifeline program. Yes. So, gina-encourage naton tanan nga mga families nga those belonging to 4-piece. Kag kung hindi man kamo nagabilong sa 4-piece, kag you feel you belong to the marginalized sector, kuha lang kamo sang certification sa local CSWD, kag magkadto sa office ni More Power, dala sang ID kag recent bill ninyo, no? Kung ano man, pwede nyo man abangan si More Power nga magkadto sa inyong barangay, no? Kag magpalista gid. Okay, sige. So Rob, thank you again sa time nga ginhatag mo sa atin. So kag abantayan gali no sa next episode sa aton sini nga pagpangalagad ato naman nga isa-isahon din bala nagakadto ang ginabayad nyo nga konsumo sa More Power. Ano ang components no, ang bill components
inabala gakadto lang kay more power or may ban pagid nga mga government no or ginakadtuan ang mga ginabayad nyo sa more power. So bantayan ina sa masunod naton nga episode diri gihapon sa more power at your service. Why nakita san siya po pasensya gid. Kita sa masunod nga semana kag sa mga consumers nato na may ara kita nga scheduled power interruption subong nga semana, please check ang aton nga Facebook page naka post dira ang mga areas nga affected sa scheduled power interruption naton subong nga semana. Why nakita sa Champo, ini si Joy Fantilaga at your service. Good day. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtob sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.